Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Dior Homme Cologne 2022 for men and women. Te, pwede siya panlalaki, pwede pambabayi, para sa tanan. No, ano ni siya konsimutan? Bali, simple lang ang iya nga timpla, tatlo lang ang iya nga mga nota. Masimutan mo dayon ang citrus nga hamot na angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 80 to 100 degrees Fahrenheit o kung 27 to 38 degrees Celsius. Na pang summer ged, angay magkadto ka sa beach, no? Te ano ang iya nga mga nota? For the top, we have Calabrian bergamot na mahamot na iya ang bergamot simutan kag amo ginideon ang imo masimutan sa sini nga pahamot. For the mid, we have grapefruit blossom na bulak nga do pagka citrus man kutungod nga halin siya sa grapefruit. Kag for the base, musk para hindi siya sado maglapta todo-todo, no? Kinadakop ya ang iya nga hamot sang musk. Te, kabay pa manamian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin nyo lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!